kultura kay Kristo. Yari ka mga atensyonas para sa pagsulog natin sa ika-28 nga Domingo sang tuig sang ordinaryo nga panahon. Para sa kalag ni Wenji, offered by kay Kristo Banyares, yari ka mga atensyonas para sa pagsulog natin sa ika-28 nga Domingo sang tuig. Para sa ordinaryo nga panahon, offered by Rese Mendote, Wenji, offered by kay Kristo. Para sa kalag ni yari ka ang pamatanon sa Ebanghelyo subong, nagdalagan pagkadto kay Jesus, tungod puno siya, sang kakunyag, kag maayo nga kabubuton. Si Jesus nagtulok sa iya, sing may gugmaon. Nakita ni Jesus sa iya ang ikasarang, gani ginhangkat niya siya sa paghandom sang labing maayo nga butang. Hindi mabudlay ang mangin maayo, kung madamo kita, sing maambit, kag hindi gid kita mahulan. Gani, ginpangabay ni Jesus ang pamatanon sa pagbaligya sang iya mga pagkabutang. Mawad-an siya, sing dutanon nga sa naligan, apang maangkon niya ang manggad sa langit. Ginasalog man naton, buwas nga adlaw, ang Indigenous Peoples Sunday kag Extreme Poverty Day. Ipangamuyo naton, ilabi na gid ang mga tumandok nga mga Pilipino, kag dampigan ang ila kinamatarong sa ila pangabuyan, kag sa pagsunod sang ila kultura. Ipangamuyo man naton ang mga nagabatas sang kaimulon, agud mabuligan sila sa ila pag-antos kag paghimakas. Ang aton celebrante, ano si Reverend Father John Tadipa. Palihog magtindog ang tanan, kay magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa ulungol
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo ay ara sa inyo. Mga utod, kilalahan nato ng atong mga sala. Agad na mangintakos kita sa pagselebrar sa nimbalaan ng mga misteryo. Samtang atong ginapangamuyuan ang atong mga indigenous people, makauturan naton, mga tumandok, pagsubong man, samtang ginasaulag naton ang Extreme Poverty Sunday, ipangamuyo naton ang mga imol sa atong tunga. Nakabay, ang pagkamaalwan, manginyara sa itong ipusoon sa isa-isa. Nababuligan na mairadikar, madula o kumauntat ang tuman na pagbatas sa kaimulon. Kilalahan nato ang atong mga sala, agad na mangintakos kita sa pagselebrar sa nimbalaan ng mga misteryo. Tanan kita, nanakumpisal ako sa Diyos na makagahang sa tanan. Sa inyo mga utod, kada kasala ako natuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akong sala, sa akong sala, sa akong dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga manghilas ka mga santos, na sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa atong Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa ato ng Dios nga makadrahom sa tanan. Kasi napatawad ng atong mga sala, tutuyan kita niya padulong sa kabuhi na wala sa katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitan.
Himaya sa Diyos sa kahitasan. Sa
Mga muyo kita. O Ginoo, nagapangabay kami sa imo, nang imo grasya mag-una ka mag-upod sa amon, agud matapos naman sang himpit, ang mga pangamuyo pagbuhat nga amon ginsuguran, bangod sa imo. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Hesus Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Ang pagbasa gikan sa kaalam ni Solomon. Tungod kay natalupangdan ko, nga tawo lamang ako, nagpangamuyo ako, kagindugayan ako sing paghangop. Ang espiritu sang kaalam nagabot sa akon. Ginahangad ko siya, labaw pa sang sa trono kag korona. Ang manggad manginwala kung ipaanggid sa kaalam. Ang malahalon nga mga alahas hindi makatupong sa iya bili. Ang tanan nga bulawan sa kalibutan, mangin isa kahakot nga balas, kag ang mga pilak mangin kasubong sa lunang kung ipaanggid ini sila sa kaalam. Ginahangad ko ini siya labaw sang sa maayo nga lawas kag kaambong. Ang iya kapawa wala nagapiraw, kag ginapasulabi ko ini sang sa iban nga kasanag. Sa mag-abot sa akon ang kaalam, ang tanan nga kaayuhan nagapod sa iya. Nagdala siya sa akon sang hindi masaysay nga manggad. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. O Ginoo, puna kami sang imo mapinadayunon nga gugma, kag magakalipay kami. O Ginoo, pun-a kami sang imo mapinadayunon nga gugma, kag magakalipay kami. Tudloy kami kung daw ano kalipot sang amon kabuhi. Agud ang imo kaalam manginyara sa amon tagipusoon. O Ginoo, tugtog pabalasan o ikaw malugpayan, kaluoy man ang imo mga alagad. O Ginoo, pun-a kami sang imo mapinadayunon nga gugma, kag magakalipay kami. Puna kami sa tagsa kaaga sang imo mapinadayunon nga gugma, agud magkanta kag magkalipay kami sa bugos namon nga kabuhi. Hatagi kami karon sing tuman nga kalipay, subong sa ginhatag mo sa amon nga kalisod, sa sadtong mga tinuig nga kami nagaantos. O Ginoo, pun-a kami sang imo mapinadayunon nga gugma, kag magakalipay kami. Ipakita sa amon nga imo mga alagad ang imo mga gamhanan nga mga buhat sa amon mga kaliwat. Ipakita nga ang imo mahimayaon nga gahom. Ginoo nga amon Dios, kabay nga bendisyonan mo kami, kagatagi kami sing kadalagan sa tanan nga amon ginahimo. Oo, hatagi kami sing kauswagan sa tanan nga amon ginahimo. O Ginoo, pun-a kami sang imo mapinadayunon nga gugma, kag magakalipay kami. Ang pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Mga utod, ang pulong sang Dios buhi kagamhanan, kag mas matalumpa sang sa espada nga duha sing sulab. Nagadulot ini tubtob sa ginutlan sang kalag kag espiritu, kag sa ginakitaan sa mga luta-lutahan kag utok sa tulan. Ini nagatungkad sa mga panghuna-huna kag mga handom sang tagipusoon sang mga tao. Wala gid sing bisan ano nga sarang matago sa Dios.
Ang tanan nga mga butang hayag pagbukas sa iya panulok. Kag sa iya kita tanan magahatag sing husay nga hanungod sang aton kaugalingon. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palyag magtindog ang tanan. Bulahan ang mga nagakilala sang kinahanglanon sang ila mga kalag, kay ila ang ginharian sang langit. Ang Ginoo'y yara sa inyo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Marcos. Sa ito nga panahon, sa makalakap na kuntani, ukod sang malakap na kuntani sa Jesus, kang iya maging tutunan, may isa ka tao naglalagan pakadto sa iya, nagluhod sa iya tubang, kanang pamangkot. Maayo nga manunudlo, ano ba lang himuon ko, agud ako maangkon, ang kabuhi nga dayon. Sa Jesus na pamangkot sa iya, nga ginatawag mo ako nga maayo, wala gid bisan isa nga maayo kundi ang Dios lamang. Nahibaluan mo naman ang makasuguan. Hindi ka magpatay, hindi ka magpanginabayo kung magpanginilaki, hindi ka magpangawat, hindi ka magsaksi sa binutig, hindi ka magdaya, tahura ang imo amay kag iloy. Ang tao nagsiling sa iya, manunudlo, sugod sa lamaharon pa ako, natuman ko na ini nga makasuguan. Gintulok siya ni Jesus nga wala pulo pamisok kag mahigugmaon nga ginsingganan. Isa pa kabutang ang nakulang sa imo. Lakat ka, kag ibaligya ang tanan mo nga pagkabutang, kag ihatag mo ang kwarta sa mga imol, kag magaangkon ka sa manggad dito sa langit. Kag dali, sunod ka sa akon. Sa pagkabati sinisang tao, nahulog ang iya guya. Kag nalakat siya na mas nulubon tungod kay madamo gid ang iya mga pagkabutang. Sa Jesus nagpanghulong-hulong sa palibot niya kalang siling sa iya maging tutunan. Daw ano kabudlay para sa mga manggaranon ang magpasakop sa paghari sang Dios. Ang magitutunan na urungan sa sininga mga pulong, pero sa Jesus nagpadayon sa pagsiling, mga anak ko, daw ano kabudlay ang magpasakop sa paghari sang Dios. Labi pa kabudlay para isa ka manggaranon ang magpasakop sa paghari sang Dios sa isa ka kamelyo na maglapos sa buho sang dagom. Tungod sini, ang magitutunan na tingala kanang minangkutan ay sino na lang bala ang maluwas? Gintulok sila ni Jesus nga wala po pamisok ang gisabat. Para sa tao, hindi ini mahimo. Pero para sa Dios, mahimo ini. Kaya ang tanan nga butang sarang mahimo sang Dios. Dayon si Pedro nagsiling, tanawa bala, ginbayaan namon ang tanan ka nagsunod kami sa imo. Sa Jesus nagsiling sa ila, huo matuod, kag tungod sini, ginasiling ko sa inyo, nga ang bisan sino nga nagabiya sa iya balay,
ukon mga utod nga lalaki, ukon babayi, ukon iloy, ukon amay, ukon mga kabataan, ukon mga kaumhan tungod sa akon, kasama ayong balita, magabaton sing nabipa sa sini nga panag-on. Magabaton pagid siya sing ginatos ka pilo nga balay, mga utod nga lalaki ukon babayi, mga iloy, mga kabataan, ka mga kaumhan, ka mga pakingabot man. Kasi palabuton nga panag-on, magabaton siya sa kabuhi nga dayon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagaya sa imo, Ginoong Jesucristo. Maglikod ang tanan. Isa pa kabutang ang nakulang sa imo. Amo ini ang ginahambal sa aton Ginoo sa sadtong lamharon o kung pamatan-on nga tawo nga nagdalagan pakadto sa iya ka nagpamangkot kung ano ang himuon agud nga maangkon niya ang kabuhi nga dayon. Di isa na lang kulang niya. Ang pamangkot aton niya pila pa. Ambot sa inyo basi isa naman lang kulang nyo. Sa bulubanta nyo abi. May kung pamangkutod ka mo ni Jesus, ano pa kulang nyo? Matsyag isa na lang. Hinigugma nga mga utod, ang katapusan nga pangayoon sa aton Ginoo, ang last nga requirement, amo ang pagbiya sang tanan nga pagkabutang kag mag-upod sa iya. Diba si masiling kamuti, Padre, wala man kami pagkabutang? Sa ato nga panahon, kung ano tara ninyo, sa una ang mga balay natin, hayop-hayop. No? Sa una, pagid bala? Hayop-hayop. No? Sa bagay, nga tungkol kay hayop-hayop, bala, kung simple man lang nga balay, ay pwede mo mabayaan, imo balay. Kag magsimba. No? Di sa ulihi, sa na matamat na gamanggaranon ang tao, kaya muna, no, ang balay may kudal na. Hindi pa kuntinto sa kudal, may grills pa. No? Kaya para nga, ano, hindi makawatan. No? Kaya muna, no? Di sa ulihi, ang tao, instead nga mag-enjoy sa iyang pagkabutang, nahimo siya nga security guard. Kaya nga aman, hindi na siya maghalin sa iya balay. Kaya nga wala si may bantay. Kaya mo nang aton nga panahon, sumungkitaan ninyo, kung wala sang security guard, may ido. Kung wala sang ido, may CCTV. No? Kaya mo na kaya nga aman, matapos na tumatipon ang pagkabutang, nagaulipon sa aton. Kaya muna sa mga kontekst sa uma, ang rason nila nga hindi makasimba, amo nga siya, bo, Father, pasensya, hindi ko makasimba kay bala mo, Father, nagabantay pa ko sa akon nga karabaw. Nagabantay pa ko sa akon nga baboy, wa ising may mga bantay. No? Di mga utod, amo ni tawag natin nga attachment. No? Ihigdan kita nga hindi makahalin. Ini, wala sa padamo-damo, gamay man o kundamo atong pagkabutang, ang atong nga balatsyagon nga daw hindi kita makahalin, na amo na ang ginahangkat ni Jesus, nga bayaan naton ka magsunod sa iya. No? Tinig mga utod, no, bato-bato sa langit ang matamaan, wag magalit. No? Munang iba nga mga tao, wala gahalin sa ilang balay, kay nahadlok basik nga kawatan. No? Kaya muna, no? Nahimo kita nga security guard. No? Hindi kita maka-detach bangod kay na-attach kita sing tuman. Tinigog mga utod, amo ini ang labing importante nga butang nga ginahangkat sa ang Ginoo sa aton. Ang manggad wala sa padamo-damo.
kundi ang aton tagipusoon, dira ang aton nga manggad. Amo na ang balasihan, kundiin ang aton tagipusoon, dira ang aton nga manggad. Kag paano nato mabalaan nga dira ang aton nga tagipusoon kag amo ng aton nga manggad? Kung amo ina permi ang ginahatagan naton sang tsimpo, no? Kung ano ang gakaon sa aton tsimpo, damo nato nga tsimpo, laban-laban amo ng aton nga manggad. No? Ti ang kabataan sumong ilang manggad amo ng ilang nga cellphone, no? Kay kung kaong mo lang cellphone sa bata, ay ang bata nga daw wag-o pa lang gani ang tawo nga daw kabalo na magkuti-kuti. Waan mo sang cellphone nga hindi, no? Ti subong nga kabataan, abi mo nagkapangurumbot na, kay katulog na. Gali mo kay nagahapa pa ka maghala ka. No? Ka Facebook, kag ano pa da, no? Di kay nga aman da na naangot, no? Amo na nang makabig nga manggad, no? Kad dapat, nga da naton, no? Kung da siya ginahangkat, nga mag-detach, mag-utod, no? Agod nga, makahatag tinion sa mahal nga Diyos, no? Kaya mo na ang mga ginikanan, subong nagkapadayaw sila ba, ang bata ko kabalo na mag-cellphone. Anay isang kabalo na mag-cellphone ba, ang bata ko, wala nagatuon, kay cellphone na lang nga cellphone. Tituod, no? Ang bata nato ng mga kabataan, subong, sagad magkuti-kuti sang cellphone. Pero magkuto mo sang 1+1, kag pabasahon, daw hindi kabalo magbasa. Tinigugma nga mga utod, ang manggad buot silingon, amo na ang ginahatagan naton sa aton dako nga tinion. Amo na gani ako isa may mga asawa nga nagapangimon sa manok sa ilang nga bana. Muslim ba pa, Father? Mayo pa ang manok kay pula sa akon nga bana, no? Aga pa kalibutan ako na kulukungkong nga nakagina himas-himas, no? Ako, Father, kung isa lipatan yan, ha? Kung kaya lang ang tsimpo, no? Ang tsimpo da na ginbutang, no? Ikot sa mga babae naman, kung isa nagapangimon man ang bana kay di panghapoy ko na ako mga tanong mo, no? Kay bilog na adlaw da nang siyang nga tanong, no? Tinigog mga utod, no? Ay sa naton kaugalingon naton, ano bala ang nagahigot sa aton nga daw hindi na kita makakita sang realidad sa aton nga palibot. Halimbawa, ano ang nagahigot sa akon nga hindi ko makitaan ang mga bululigan sa akon nga palibot. No? Samtang na sa ulog nato ng Extreme Poverty Sunday. No? Kung kaisa, ang aton nga kaugalingon ang ginalantaw naton, daw hindi na kita magpaambit. No? Daw hindi na kita maghatag sang bulig sa iban. Daw gusto na naton kita ang buligan. No? Tinigugma nga mga utod, ang pagkabutang buot silingon, ginahatag sang Diyos sa aton, gintugyan, agud nga, hindi lamang kita ang makapulos, kundi makapulos man ang iban. No? Sa tuod-tuod lang, damo sa mga pagkabutang nga nagasulubra sa aton, samtang iban iya, wala. No? O halimbawa, no? Pagpulit niyo blakon sa inyo nga balay-bala, tistingin niyo bukada, kag iabrihi ang inyong Durabox, kung wala ka mo sa aparador. No? Damo na ko sa gasulubra nga bayo, gasubra nga mga sapatos, no? Samtang iba niya daw halos makasuksok sing gusto kag maayo, no? Yung iba sila daw ginakaon na sang giting, no? Bunga-bunga, no? Hindi pa dapat pagpanghatag, no? Higugma nga mautod amo ini, no? Mga pagkabutang nga dapat naton gamiton, agod nga maangkon nato ng kabuhi nga wala sing katapusan. Busilingon ang pagkamaalwan. Amo ni ginahangkat sa aton Ginoo sa sadtong manggaranon nga tawo, no? Damo iya pagkabutang. Sinin ni Jesus, ibaligya ang imo nga pagkabutang kag ihatag sa mga imol. So busilingon nga wala di sa nagapang hatag, no? Tipon lang nga tipon. Wala sa nagapaambit.
mga kauturan, ang lingwahe sa aton nga panahon balakon daw iti uso na gawa subong ang balatian daw ordinaryo na lang ang kanser wala maghamba sila nga bukol siling na kanser na pero may isa ka importante nga bukol nga dapat naton bulngon ari ho mo ni balaw bukol nga kamot naton permi lang naga puom no nga hindi gid makabukas para sa iban kamo ning dako-dako ka bula-budla nga kanser nga bulungon kay bisan ang kanseron nga tawo pero amo man iya nga balatian gyapon no hindi paambit no tinigog mga mautod amo ni no ang pag-agdas ang Ginoo sa sadto manggarano nga tawo baligya na yung pagkabutang ihatag buksya ang imo nga palad kag pangahatag ang imo nga pagkabutang sa mga imol. Tinigugma nga mga utod. Pagpulit niyo ko sa balay niyo, lang tawon niyo ko ninyo kamot, kabalo pa ba mag-close open? Amo na sa una, ang ginapapractice aton sa gamay kita, hindi wala, no? Ginatuduan kita sa aton nga nanay. Close open, anay. Kung mag-close ka gani, nga open na hambalya, ginapilit nga buksan para mabalaan mo kung paano mag-open. Pero wala naton sa nanutaran, samtang gadako kita, nagatigulang kita. Kapin pag ikaw magtigulang kita, wala mong tigulang, ang security, bala insecurity, naga-sink in, no? Di gusto yang siguraduhon nga, maglawig-lawig pagkabuhi ya. Di gani nga, halalang ka panipon nga panipon. No? Di nalipat kita, nga dapat kita nga paambit, no? Magpaambit, no? Sa mga kabataan iya, hindi nyo pag-ilugon ang mga panimuot sa unang gipaputsan ka ni nanay mo sa sandwich, ka may eskwela ka, may balon ka. Hindi ka mangatag sa imo nga classmate. Ano ginahimo? Bit-bit, palipod-lipod sa likod sa eskwelahan, kag kulukit-kit-kit-kit, no? Kaya doon hadlok nga pangayuan, no? Di pagka balik sa classroom usang-usang pa. Kaya may mga tinga pa, no? Kaya nahadlok nga magpaambit, no? Mga utod, amo ini ang ginapuntariya sa aton Ginoo nga mangin maalwan kita. Kung gusto naton nga maangkon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Di ano bala natabo sa sadto manggaranon nga tawo? Siling nila, matapos siya nga maglakat, sunod sa tradisyon, gintuod-tuod gin maniya, nga ginbaligya ang iya pagkabutang. Kag siling nila, ini manggaranon nga tawo sa pinahambal, wala liwan kundi mismo si John Mark, nga nagsulat man sa Ebanghelyo nga aton ginbasa karon. Nga naglakat, kaginbaligya ang iyang pagkabutang, nagsunod sa Ginoo. Buot lingon, nangin maalwan. Kabay pa, sa sini, hindi natin pagkaliputan, nga pagkamaalwan, magadala sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Magtindog at tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, nga makagahom sa tanan. Magubuhat sa langit kay sang duta. Nagatuwa ko kay Kristo ya anak, kabugto nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gisagit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansa sa krus, napatay kaginlubong. Nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kaadlaw, napanahaw siya, nagalin sa mga minatay. Kumayap sa mga langit, na nagalingkod sa tuos ng Diyos nga Amay, nakagahom sa tanan. Gikan dito magkari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gigakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sa katapusan. Amen. Mga muyok kita mga utod sa Amay sa kaluoy, na nagpadala sa iya anak sa paghatag sa aton sa kabuhi
sa iya kabuganaan. Ang atong sabat, ayuha ang imo katawhan o Ginoo. Ayuha ang imo katawhan o Ginoo. Para sa bugos nga simbahan, kabay mangin instrumento siya sang Ginoo sa pagpalapnag sang pulong sang Dios, kag sa pababakod sang pagtuo, ilabi na gid sa mga maluya, kag nagapang duwa-duwa, nagapangalaba kami. Ayuha ang imo katawhan o Ginoo. Para sa aton mga lideres, kabay nga mangin bukas ang ila huna-huna, kag tagipusoon, kag mangin himpit sa ila pagserbisyo, sa pagsabat sa mga kinahanglanon sang katawhan, kag ipaluntad ang paghidait sa bugos nga pungsod. Nagapangalaba kami. Ayuha ang imo katawhan o Ginoo. Para sa amon mga kauturan sa tagsa ka tribo, nga may nagkalain-lain nga kultura kag tradisyon, kabay nga ang hustisya kag paghidait, magluntad kag ila maagom ang alalangay nga pagtamod. Nagapangalaba kami. Ayuha ang imo katawhan o Ginoo. Para sa mga tawo nagahimulos sang dunang manggad sang kalibutan, kabay sila makamarasmas kag magbag-o sang ila panghuna-huna, agud hindi mangin malala ang epekto sang pagbag-o sang klema sang kalibutan. Nagapangalaba kami. Ayuha ang imo katawhan o Ginoo. Para sa amon tanan nga nakabaton sang kabuganaan sang Ginoo, kabay nga magtubo kami sa amon pagkabalaka, pagkamaalwan, kag pagkamapainubuson sa tananamon nga mga hilikoton. Nagapangalaba kami. Ayuha ang imo katawhan o Ginoo. Unay, ipadala mo ang iyong bugtong nga anak nga nagpang-ayo sa mga masakiton kang naghatag alibyo sa mga pag-antos. Bendisyon ni ang mga nagamasakit ago makilala nila ang imo padayon nga pag-ugyon sa ila pag-antos. Ginapangayo namo ini sa imo pagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Magpangamuyo ka mga utod, agulang akon, kag nga sakripisyo, mahamot anunta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Matrunta sa ginong sakripisyo sa imong makamot. Sa karayawan kay mayan sa iyong ngalan, sa tunman kapuslanan kisa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga mo namay, bato ng amon mga pangamuyo,
Pati ni mga dulot nga amon ginahalad. Agod ning sakripisyo madala sa amon sa himayang nga wala sing katapusan. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid, igo kagapuslanon sa amon kalungasan. Nga sa gihapon kasatanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ginakilala namon ang iyong makatilingala nga gahom sa iyong mahigugmaon nga plano sa kaluwasan. Imo kami ginbuligan paagi sa imo gahom subong Dios. Pero buot ka man nga gikan sa amon kalaglagan, maluwas kami sa isa ka tawo subong sa amon sa Jesucristo nga amon Ginoo. Paagi sa iya, ang iyong pagkahalangdon ginasimba sa mga angheles na nagahinugyaw sa mulay untat sa imo atumangan. Itugod kay buylog namon ang among tingog sa ila sa pagdayaw sa imo sa imo painubuson nga nagasiling. Ang Ginoo Diyos ang magdayasito, puno ang langit kag ang lupa sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kaitasan. Dayaon ang nagkakalit sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitasan. Hosana, Hosana, sa kaitasan. Santos ikaw at tulog Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani, ipadala ang iyong espiritu sa pagpasantos sa mga dulot, agad na mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iyagin baton sa kinabubuton, iyagin kuha kag pamihak-pihak at tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iyagin panagtag sa iyang magintuton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan kabagkaon sini. Kaini among akong lawas nga igatugyan para sa imo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iyagin palibot sa iya magintuton ang nagasiling, magkuha kabutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kainin mo ang kalis sa akong dugo, ang dugo sang bag-o kagulay katapusan ng kasultanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo
amon ginahalad sa imo, ining tinapay sa kabuhi, kag ining kalis sa kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay, kapag kabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkapig ng mga takos, sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, na nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumangin mo simbahan na nalapnag sa bug-os sa kalibutan. Hipita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kasatanan na kaparian. Dumdumang mga sakop sa niyamang katilingman nga nagtaliwan nga may paglaong mabanhaw sila. Dumdumaman tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabiyan. Bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluuyi man kami, kaya gani karon nagatambong, ag maambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birin Ilois ng Diyos, upod kay San Jose nga iyabana, upod sa mga apostoles, kat sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak, nga sa Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo Dios amay nga makagahom, sa kaisan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Sugo sa aton manluluwas, mga muyok kita puno sa pagsalig, sunod sa gintudlo sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami ag maluwas kami gihapon sa sala, kag palig mo na kami sa tanan nga mga palaliban. Samtang nagapaabot kami sa mulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas.
Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtandang amon mga sala, kundi pagtuo sa iyong masimbahan. Kagsuno sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kay nagahari sa tanan ng mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo, ilagihapon sa iyong tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace be with you. Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulangan ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, tapos nga magsulod ka sa panpuloy-an. O pangimit ang lamang sa kapulong, kag magayong akon kalaw. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa lanya Eucharistia. Apang kun indikip matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, di pagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalan.
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Ginoo, imo kami ginsagod sang lawas sa dugo sang imo anak. Himo ang maambit man namon ang Diyos no na kinaugadi. Ginapangayo namon ini sa imo. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palihog maglingkod sa mga balit para sa mga pahibalo. Sige po ng aton niya Daily Rosary sa bulan sa Oktubre. Ini nagapadayon so sang masunod naton nga schedule buwas nga adlaw October 13 sa panimalay nanday Magding and Nining family. October 14 Mrs. Edith Tabirao and family. October 15 Mr. Efren Nakaya and family. October 16, Mrs. Sonia Kapauan and family. October 17, Mrs. Rosana Tosares and family. October 18, Mrs. Amay Taay and family. Kag sa October 19, diri sa aton niya Barangay Chapel. Sa aton man lawagon ang masunod naton schedule sa sunod naton nga Santos nga misa diri sa masunod niya Sabado. Kag subong man ang aton niya Living Rosary, ini aton pagpatigrinon sa October 31. So gani sa mga kabataan nga mag-join sa aton niya Living Rosary, palista na kamo sa aton niya Youth Ministry Officers. Matamong salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod sa may kalipay, malakat kamo sa pagidait, nahalad ang Santos nga misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa tanan. May gabi man, Padre.